Ginpaathag sang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kon pag-asa nga ginpapanaog nila ang El Nino alert subong nga semana agud temprano nga makahanda ang concerned offices kag ang publiko sa pagdevelop sini nga phenomenon. Sa among abiso ginsiling nga 79% na ang tsansa nga maeksperiensyahan ang El Nino sa June, July, August season. Sa interview sang Bombo Radio kay Pag-asa Administrator Dr. Nathaniel Servando, ginpahayag nga posible maeksperiensyahan ang El Nino tubtob sa temprano nga bahin sang masunod nga tuig. Kung mangin strong tubtob, very strong ang El Nino, suno kay Servando, mahimo nga maglabot man sa extreme caution ang heat index nga posible mabatyagan sa dry season sa masunod nga tuig. Kung may El Nino, nagaka-eksperyensyahan ang dry spell o kung ang pagmala o kung pagbagtik sang duta sa madamo nga parte sang Pilipinas, bangod sang gamay nga rainfall. Kung mag-abot naman ang southwest monsoon o kung ang habagat season, mas gamay ang numero sa mga bagyo nga maeksperiensyahan sa pungsod. Apang nagpaandam ang State Weather Bureau nga kung ma-develop man sa Philippine Area of Responsibility ang bagyo, kadungan sang El Nino, mas mabaskog ang puwersa sini kag masami nga yara sa typhoon tubtob super typhoon category. Nagpasalig ang ahensya nga padayon ini nga naga-monitor sa mga development agud nga makahatag sang kinahanglanon nga advisories sa publiko. In-expect natin na medyo less ang rainfall, mainit. Mga later part of this year pa naman kag hanggang next year. So siguro ang matinding init na aton nga mabatyagan sa next dry season pa. Kung aton matandaan 2023 to 2024, amo ni ang isa sa mga strong El Nino na very recent lang natandaan nato na mas matindi ang heat index in 2024, no? So kung mangyari na strong to very strong ang El Nino, we expect na ang heat index ay abutin ng nasa extreme danger pag hindi during this warm season, no, but ito pa ay next year pa. But itong El Nino alert naman, ang purpose nito ay upang gumawa na ng early action, no, paghandaan, dahil malaki ang posibilidad na mag-develop ang El Nino sa mga sunod na mga bulan. Si Pag-asa Administrator Dr. Nathaniel Servando.